Mayong gabi sa liwat, mga turay kay Kristo. Aton karon sa lugon ang anticipated mass para sa kalimang Domingo sang Quaresma. Madali sa aton ang magbasol sang iban nga tawo kag sa mga kalainan kag kakulangan nga aton makita. Kung kaisa nalipay pa kita sa pagsugilanon na nungod sa mga kasaypanan sang mga tawo. Apang ang Ebanghelyo subong nagaagda nga maghinay-hinay kita sa pagpanghusga. Dapat kita mangin maluluyon kag mapansensyahon tungod kay kita tanan may kasaypanan. Tanan kita nagakinahanglan sang kapatawaran sang Ginoo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father R.J. Palmos. Palihog magtindog ang tanan. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang ginuyara sa inyo. Kag man sa imo. Mga utod, ali na kita sa ikalima nga Domingo sang Quaresma. Antes kita magasulod sa balaan nga Semana Santa. Aton kilalahon kag inulusulan ang aton mga kasalanan. Nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang atanan. Ag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa konsala, sa dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga ngeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabayan nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom kag sa napatawad ng aton mga sala tuytoyan kita niya sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Mga muyo kita o Ginoo, buligi kami sa paglakat sa may kaisog sinang pagigugma, naging pamatud-an sa imo anak sang gintugyan niyang iyang galingon sa kamatayon bangod sa pagigugma sa kalibutan. Bagay kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Sa una anay ang Ginoo naghimo sing isa kadalan sa dagat, isa kaalagyan sa tunga sa nagaalimbukad na tubig. Gindala niya ang gamhanan nga mga hangaway sa kalaglagan, ang mga hangaway nga may mga karwahe kag mga kabayo. Nagkalapukan sila kag indi na gid makabangon. Ginpalong sila kaangay sang siga sang isa ka kandila. Pero ang Ginoo nagsiling, indi kamo magsalig sa mga hitabo sang una, ukon magpanumdom sa mga butang sang una nga panahon. Tanawan ninyo ang bag-o nga mga butang nga akon pagahimuon. Nagakahanabo na inay, kag makita na ninyo karon. Magahimo ako sing dalan sa disyerto, kagatagan ko kamo sing tubaran sa mga tubig didto. Bisan ang mga sapat nga talunon, magadayaw sa akon, kung maghimo ako si mga suba sa disyerto, sa paghatag sing tubig sa akon pinili nga mga tawo. Sila ang mga tawo ang ginhimo ko para sa akon kaugalingon, kag sila nagaamba sa pagdayaw sa akon. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimo si mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. Sanggin pabalik kita sang Ginoo sa Sion, daw isa lang yadto kadalamguhanon, daw ano ang aton pagkinadlaw kag pagkinanta sa kalipay. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. Dayon ang iban nga mga pungsod nagsiling na hanungod sa aton. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa ila. Matuod gid nga naghimo siya sing dalagko nga mga butang sa aton. Daw ano kita sadto kamalipayon. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. O Ginoo, dala kami pabalik sa amon duta. Subong ang imo ulan nagadala sang tubig pabalik sa mamala nga mga suba. Himo aman yadtong nagtanom nga nagahilibion, magtipon sang patubas nga may kasadya. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. Yadtong mga nagahibi samtang nagagawa sila nga nagadala sing binhi, magabalik nga nagakanta sa kalipay, nga nagadala sang ila patubas. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton, sa sini magkinasadya kita. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga utod, hindi lamang yadtong nga mga butang, kundi ang tanan ginakabig ko nga kapierdihan tungod sa labi pagid kamalahalon nga butang. Nga amo ang pagkilala ko kay Kristo Jesus, nga akon Ginoo. Tungod sa iya, ginasikway ko ang tanan, kag ginakabig ko nga basura. Agod maangkon ko si Kristo, kag agod nga mangin isa kami sing bugos. Wala na ako sing kaugalingon nga pagkamatarong nga maangkon paagi sa pagtuman sang kasuguan, kundi ang pagkamatarong nga maangkon paagi sa pagtuo. Ang pagkamatarong nga nagikan sa Dios kag napasad sa pagtuo. Ang akon lamang luyag amo ang pagkilala kay Kristo,
kag ang pag-agom sang gahom sang iya pagkabanhaw, kag pag-ambit sang iya mga pag-antos, kag ang pagkapatay subong sang iya pagkamatay sa paglaom nga mabanhaw ako gikan sa mga minatay. Wala ako nagasiling nga nalambot ko na ini, ukon nanginhimpit na ako. Nagapadayon na ako sa pagtinguha, sa pag-angkon sang premyo, nga tungod sini maangkon ako ni Kristo Jesus. Matuod gid, mga kauturan, wala ako nagahuna-huna nga nalambot ko na ini, kundi ang akon ginahimo, amo ang paglimot sang tinalikdan, kag ang paghimulat sa paglambot sang ginaatubang ko. Gani, magdalagan ako sing tadlong, padulong sa lalambuton, agod madaog ko ang premyo. Nga amo ang pagtawag sang Dios, paagi kay Kristo Jesus, sa kabuhi sang langit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gani karon siling sang Ginoo, magbalik kamo sa akon sa bug-os nga tagipusoon, kaya ako labi ka pinalanggaon kag maluluyon. Uy, ara sa inyo. Kagiraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya Himaya sa imo, O Ginoo. madulom-dulom pa sa madason nga adlaw, nagbalik siya sa templo si Jesus, ang tanan nga mga tao nagtipon sa iya palibot, na naglingkod siya sa pagpanudlo sa ila. Ang mga manunudlo sa kasuguan kag Fariseo nagdala dito sa isa ka babayi nga nadakpan nga nagapangin lalaki. Kagit patindog nila siya sa tubangan sang tanan nga mga tawo. Nagsiling sila kay Jesus manunudlo, nadakpan ini nga babayi nga nagapangin lalaki. Suno sa kasuguan ni Moises ang mga sahi sang babayi dapat batuhon tubtub mapatay. Karon, ano ba lang masiling mo? Ginsiling nila ini sa pagdakop-dakop sa iya, agud nga maisumbong sila batok sa iya. Pero nagdungok si Jesus kung nagsulat siya sa iya tudlo sa duta. Sang sagad sila pamangkot sa iya, si Jesus nagtungkaaw nga nagsiling sa ila, kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sa iya sang bato, kag nagdungok siya liwat, kag nagsulat sa duta. Sa pagkabati nila sini isa-isa nga naghalalin sila tanan, sugod sa mga tigulang. Si Jesus na lang ang nabilin kag ang babae nga nagatindog didto. Nagtungkaaw si Jesus ka nagsiling sa iya babayi, diin nabala sila. Mayara pa bala nga nagakondenar sa imo. Nagsabat siya Ginoo, wala nagid bisan isa. Si Jesus nagsiling ako man, wala nagakondenar sa imo, lakat ka, pero hindi ka na magpakasala liwat. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mayong gabi sa inyo tanan. Si Father John, no, nagmuno sa akon kay nalang alang-alang sila, kay may selebrasyon sila sa seminaryo. Siyempre, amo ng akon role, no, ang substitute.
Mayo lang, no? Gintapos ko lang ako nga misa nga alas 5 para nga makahingagaw diri sa inyo. Kaya karon wala sing available na ako makita ay alang-alang na kaina lang sila nagmuno nga alang-alang sila. Amo na nga natrasar ako, no? So therefore, okay, sensya ko na late ako. Anyway, no, mga kauturan, next week, Semana Santa na. So, kita nagapamalandong, sining nga ebanghelyo, tuhoy sa babayi, nga nadakpan, nga nagapakasala, nga para sa mga Hudiyo, ginakabig nga isa sa dako nga kasalanan. Kaya nga pagpakasala, batok sa pagkaulay, no? Kag wala kita kabalo kung sino ini nga babayi. Pwede nga makita nato ng aton kaugalingon sa iya, nga bisan ano kita ka makasasala, ang Dios maluluyon kag mapinatawaron. So gani kinanglan gid, no, nga sa sini nga Semana Santa, magtuad kita sa aton mga sala sa mahal nga Dios, kag mangayo kita sang pasaylo, kag magsaad kita nga tingwaon naton nga makalikaw liwat, no, makalikaw gid sa paghimo sang sala. So ang ikalima nga Domingo sa Kwaresma kay gayunan sa aton agod nga mga pamalandungan naton ang misteryo sang labing maluluyon nga Dios. Nya ang Dios nga ini tuman ka maluluyon. Wala nagakondenar, wala nagahukom. Bisan pa ano kadako ang aton kasalanan. So gani, no, aton gid o si sao ng aton kasing-kasing kakabay pa nga mangin makahulugan ang aton nga paghiwat sang palabuton nga Semana Santa. Sa katapusan nga bahagin sa ebanghelyo, si Jesus pagkatapos niya ginsingganan ang mga nagkondenar sa babayi kung sino sa inyong ang labing putli among labing una nga maghaboy sang bato. Kagani ila nabalaan nga makasasala man sila. So napamaras-masan nila nga wala gid dapat sing tawo nga may kinamatarong nga magkondenar. Gani, no, sa aton pamalandungan mga kauturan ng aton ang panimuot tuoy sa pagpatawad, kabay pa nga ang inyong mga ginalainan sang buot napatawad nyo na, kabay pa. Hindi kita magtanom sang dumot, no? Kabay pa. Magtindog. Nagatuwa ko sa Dios Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Ko kay Jesucristo, ianak nga bugtong nga aton Ginoo, maging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa aton langit doon nga Amay, agud nga hatagan kita sang bag-o nga hunahuna kag tagipusoon, agud magsugod kita sing bag-o nga pangabuhi dira kay Kristo. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan magpakilala sa maayong kabubuton sang Dios, labi na gid paagi sa sakramento sang pagkumpisar kag sa pag-abi-abi sa mga malayo sa simbahan. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga opisyales sang gobyerno kag ang amon panguluhan maghimaka sa pagpaluntad sa maayo kag matinlo nga pagdumalahan sa pagkidait kag katarungan.
mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga sa sining tuig sang jubileo, ang amon katilingban, magtinguwa nga ang paghigugmaanay magluntad sa tunga namon. Kag may pag-unungay man sa kasadya kag sa kasakit, sa kabudlay kag sa pagkahamungayaan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga sa mag-aabot nga eleksyon, buton sa mga pumuluyo ang mga kandidato suno sa ila ikasarang sa pagpamuno kag hindi tungod lang sang popularidad o kun pagkaabyan. Kabay pa nga respetuhon ang pagkabalaan sang balota kag ang desisyon sang kadaman, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan na, makaagom sang kalipay upod sa mga angeles kag mga santos sa langit, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. O Dios nga mo namay, pamati ang mga pangamuyo sang imo mga anak, himua kami nga nagaulikid, sa kaayuhan sa iba, nagun mangintakus kami sa kabuhi nga langit nun. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Humsang tanan. Batulunta sa ginasakripisyo sa mga kamot, sa karaywan kimiyan siya ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga Santa O Iglesia. Dios nga makagagahom sang tanan pamati ang amon pangamuyo, sobo nga imo gintudluan ang imo mga alagad sa Kristohanon nga pagtuo, tinlui ang ilatagi pusoon sa gahom sining sakripisyo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa iyo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay kid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Luyag ka magpasalamat kami sa imo sa amon tagipusoon
nga nagadumili sang kaigulingon nga kailigbon sa pagbulig sa among sitwasyon, imo kami ginabawi sa kalautan nga dayon. Gani upod sa tanan nga mga angeles kag mga santos, nagadayaw kami sa imong himaya nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga iyensito. Oh, sana, oh, sana, oh, sana, sa kaitaasan. Ang langit, kalangutan, sa imo nga himaya. Oh, sana, Sa kaitaasan, dayaon ang nagkamaling sa ngalan sa Ginoo. Oh, sana, oh, sana, sa kaitaasan. oh, sana, oh, sana, sa kaitaasan. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sining dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sa kinabubuton, ya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag naging panagtag sa mga gintutun-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini, kay niya mo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon yagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag yanigin palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sining kalis kay nimong kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himoa ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, maghari ka, O Ginoong Jesus. Gani wa may amo nahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takus sa pagatubang kag pag-alagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma. Upod ang among Santo Papa nga si Francisco, amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sang amon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila kag tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan batuna sila sa pagtan-aw sang imo mahimayaon nga nawong.
Kaluoy kami nga yari karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berhen, kay San Jose, mga apostoles, kag tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tanan amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoong luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami o Ginoo sa mga kalautan, hatagi sing pagidait ang amon mga inadlaw. Buligi kami, agod nga maluwas kami gihapon sa sala. Paligon na kami sa mga palaligban, samtang nagapaabot kami, sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Heso Kristo nga amon manluluwas. Kay imong ginharian ang gahom kag himaya sa mga tuig kay sa mga katigan ni tanan. O Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa imong apostoles, ang pagidait na bilin ko sa inyo, ang akon pagidait na hatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling nga tagi siya, sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga tagay kamo sang pagidait, peace be with you. Cordero sa Diyos, nagawala sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka, sa ahon. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka, sa ahon. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami, O Ginoo, sing pagidait. Yari ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sining Kordero. Ginoo, dili ko takos magsalud ka sa akon puluyan. Pangimit lang lamang sa kapulong, magaayo ang akon kalat.
puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon magkarika Jesus sa gihapon ipagitugot nga sa imo mahamulan manluluwas sang akon kalan. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father. Peace thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them. Never will I sin again. Pangamuyo kita, o Dios nga makagagam sang tanan nagapangamuyo kami sa imo nga maisip sa gihapon bilang makatapo ni Kristo nga iyang lawas kag dugo amon ginapakigambitan sa sining sakramento sang paghiusa pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palag maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa masunod nga Biyernes, kita sa gihapon magpatigayon sa aton nga Via Cruces diri sa aton nga katilingban sa residential area naton. So ina sa gihapon alas 6 ang tatna sa gabi. Kag sa next Saturday wala kita diri sa Santos nga misa. Subong man sa masunod nga Sabado balik kita sa misa naton sa chapel sa April 26. Kaya tanan naton selebrasyon para sa Holy Week, aton selebrahon upod sa bugos nga parokya sa Mandurriao. Dito kita tanan sa aton nga parokya sa Espousal of Our Lady Paris sa Mandurriao. So gani, activities naton sa Domingo de Ramos. So tanan kita magpadulong sa aton nga parokya, dalang aton nga mga palma, mayara kita sa schedule of masses, and mayara sang blessing sa mga palma dito. Kag ang paglibot sa mga apostoles diri sa aton sa April 14. Okay. So April 14 kag ang next nga mga schedule naton sa Huwebes Santo dito man sa atong parokya kag Biyernes Santo dito man sa atong parokya ang aton kinandan diri nga Via Cruces sa Kagahon. So instead diri kita sa aton nga katilingban, so kita ulupod man sa mga barangay diri sa Mandurriao, ang aton nga assembly place dira sa may Plazuela 2 sa Fountain area. So po nato ng barangay Bulilaw, kita sa Rafael, Baray Tabukan, Airport, kag Navaes. So ang stations nga nakasign sa aton, ang diri sa may station 2 in front sa SNR,
ang Station 3 dira sa may People's Condo kag ang Station 4 sa may Qualimed area. So ina nga mga stations na nakasahin sa aton nga barangay. So gani ginapangayog gid namo ng inyong hamili nga suporta agud matigayon ini mga activities. Kag subong man ang Domingo o kon Sabado di Gloria dito makita sa aton parokya kag sa Easter Sunday dito man sa aton parokya. Kag subong man ang mga kabataan naton nga nag-join sa Hosanna Choir. So sa Domingo de Ramos ang sugod na sang ilang activities dito sa parokya. So mayroon siya sa mga 4 activities nga tambungan, ang Domingo de Ramos, ang Huwebes Santo, ang Biyernes Santo kagang Domingo de Pascua. Okay, so gani aton man buligan kag suportaran ang kabataan sila nga mga pamamahaw kag sa iba nila nga kinahanglanon para sa aton nga Hosanna Choir. Madam Mag- Dito ko masimba sa Domingo para makita niyo mga kabataan naton, support niyo man, no? Parang talagsala ni sa kabuhi sa isa kabata nga mangin angel, no? So we support our children as we also give them beautiful memory of their childhood. Kani salamat gid sa inyo nga pagbulig sa aton nga parish. Ang ginuyara sa inyo, kag man sa imo. pagbendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, ag sang Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lahat kamo sa pagidait, tapos ng misa. Salamat sa Dios. Ay dugang lang announcement sa Martes Santo, palihog, it-attend kamo sang aton nga parish recollection. Ang gin-invite ko gid si Father John, no? Kay absent sa subong siling ko. Absent ka, salantik ako masali sa imo. Basta ikaw mahatag recollection sa Martes Santo. So attend ka mo no sa parokya Martes Santo alas 5:30 sa hapon. Samtang nag-recollection, may pakonfisar na kami, no? Halin alas 5 sa hapon hasta maggabi. So kung mga wala pa kamo naka-confess, ang kadto na kamo dito mga alas 4 pa lang sa hapon, kay sugura na mo ng pakonfisa biskan alas 3 pa na sa hapon, no? Para nga mamata-mata naton.